Sa number 4, presyo sang humay ang yara na karon sa 18 pesos kada kilo. Gani ang mga mangunguma ang nalipay kay makabawi na sila. Kung sa tuanay nagbarato tubtub 12 pesos ang kilo sang humay, nga tuman ka pierde sa bahin sa mga rice farmers. Karon suno sa kay Pedro Limpangog ang presidente sang Federation of Irrigators Association Central Negros Bago River Irrigation System, nag-estable na ang presyo. Dako ang bulig suno sa iya sa ginpatuman nga importation ban sa bugas nga naglawig tubtub sa katapusan sini nga tuig. Ang capital sang rice farmers sa kada kilo sang humay yara sa 13 tubtub 14 pesos. Gani sa 18 pesos subong nga baligyanay makabawi na sila. Padayon pa ang subong pero kon padayon subong pero may full swing ang harvest sa Enero suno sa kay Limpangog. Isa sa ilang ginalantaw karon amo ang epekto sa kadamuon sang ani sang pag-igo ni Bagyo Tino sa probinsya. Pero padayon sila nga nagalaom nga mangin maayo sa gihapon ng ani. Sa piyakabahin sa wholesale nga baligyanay, yara sa 1,900 pesos ang sako sa bugas o kung 38 pesos kada kilo ang tupa sa kada kilo suno sa kay Limpangog. Ang humay subong, nagtaas naman ang presyo, di pares nagligad. Tama ka, nubo, subong nagalambot naman sa 18 pesos, 17 to 18 pesos ang presyo sa kilo sa labtong humay. Sa 18 pesos, okay na sa amin, ugaling, apektado ang ato ng mga bago subong nga man nag-harvest subong humay tungod sang nasabi nga Bagyo Tino. So may mga portion sa diri sa sakupan sa ating sa breeze nga nubo ang ila production, but hopefully sa hindi na maabot ng mga sunod na sinimana mangin maayo na ang mangin maayo na ang ilang ani.